Sa number 10, lalaki nga nakatiro sa Siberian Husky, tag-iya sa gidok ang mga katapos ng Animal Welfare Group ang mga tubangay sa barangay sa madason nga semana. Nagapanindugan si Dominador Bangero nga eksakto ang iyang ginhimo kapag tiro sa Siberian Husky nga si Skittles nga ginapanag-iyahan sang iya nga kaingod balay. Istorya niya sa XFM Bacolod. Nagsunod ang ido sa ilang nga kalan-an. Ginlapusan sang kahoy kag pala ang ido pero wala nagwa. Nagwaras pa ini kani nagkalabuka ang mga pinggan. Iya na lang ini nga gintiro gamit ang 45 caliber pistol. Suno sa iya, handa man siya nga bayaran ang tag-iya sa ido nga ilaman nga purok president. Para sa iya bisan paano, naka-advertise pa ang ilang nga kalan-an bangod sang insidente. Para sa iya, ang kapabayaan sa tag-iya nga rason sa pagkapalagyo sang ido ang rason kung nga natabo ang insidente. Lunes, sa ginpost ang dog owner nga aksidente nga nakagwa sa ilang balay sa Skittles kagintiro ni Bangero. Sa Martes, natala na sila pagkatubangay ni Bangero sa barangay. Luyag sa Community Animal Rescue Efforts Incorporated o CARE nga grupo nga magapanabat si Bangero sa natabo. May nakareport man sa ila nga may hana man nga gintiro ka ido sadto si Bangero o galing wala maigo. Kung pwede pala nga hindi makaso, ariglahon lang. Sa akin, ano yung kuha mo, kaso-kaso naman. Pwede mo lang bayaran, bili ka ido na. Kapos na bayaran. Kagamay nga problema na.